Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Firing Line. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa pagpangalagad naton Miyerkules nga presentation August 11, 2021. Action Firing Line. Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kanginan mga nagamonitor na karon naggabi. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad tub-tub kita sa kinandan sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Antes ang aton sinipila ka mapambukas nga mga informasyon kag balita, unahon tanay pagtsekyar sa lakat sang panahon. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Upod kita this time kay Aksyon Gani Republika gikan sa PDMP. Aksyon Gan, may gabi. Mayong gabi, Action Art sa aton mga listeners mayong gabi. Ari ihatag naton lakat sa aton nga tsimpo sini nga gabi. Miyerkules kita karon. Agosto 11, tuig 2020-21. Amat-amat nagapalayo si low pressure area, pero ari pa siya sa sulod sa aton PAR, no, o Philippine Area of Responsibility. Nagaantad na ini siya 395 kilometros ang kalayoon sa nasidlangan namin na nasidlangan east-northeast ang Basco, Batanes. Ara na siya sa 21.5 degrees north lat kag 125.6 degrees east long. Komplementar ini ang isa ka weather system nato nag-aapekto sa nakatungdan nga bahin dito sa naminhan sang Luzon. Particularmente sa Ilocos Region, Cordillera, Cagayan Valley, mga kaprobinsyanan sang Zambales kag Bataan diri sa southern Tagalog nga magalumon ang ila kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang kapungsuran, lakip na kita diri sa Negros Occidental o Western Visayas. Medyo maayad-ayad ang atong tsimpo, may pag-uum-guum lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang atong kahawaan nga dala inisang localized thunderstorms. Ang Luzon nara sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Halin na bagat na nasidlangan pakadto na bagat na nakatungdan southeast to southwest kag ang iban nga bahin sa atong kapungsuran. Amo man ang kondisyon nga may mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin, magahalin naman niya na aminhan na sidangan pakadto na bagat na nasidangan northeast to southeast nga parehas sila nga duha nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So dire particularmente Action Art sa western Visayas, no, ang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Medyo may mayad ang aton tiyempo, may pagulugalom ang kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. May naligwin lang ini nga mga pag-ulan kag ang kondisyon sang aton ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin.
halin sa naminhan na silangan pakadto na bagat na nasilangan sa gihapon kag ang kondisyon sa aton kadagatan ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini ang punto size hasta sa 2.5 metros ang katawat son sa aton nga astronomical time. Alas 7:37 sini nga gabi 0.0 metrong aton hunas ang taob magabalos alas 1:39 karon sa kagahon sa takos nga 1.1 metro ang kadalumon. Alas 6:04 nagtunod si Haring Adlaw magabutlak ini sa buwas sa aga alas 5:34 kag-ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius o 67 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Si Vulcan Kanlaon nakarehistro ang aton seismic instrument sa kwano sa dira sa may La Carlota City College na lipat ko sa barangay na pulo ka volcanic quake pagtayog no. Moderate lang ang iyagin pasungaw nga white leaden plume sa kataason nga 300 metros salin sa Guab no. Kag nagkulap ini sa direksyon na aminhan na sidlangan northeast kag nagapabilin ang ground deformation gamay nga pagubag slight deflation lang sa iya abaga nakag ang asopre o sulfur dioxide natakos ini siya sa 235 toneladas nga sang tinalikdan lang Agosto 4 tuig 2021. Ang earthquake information tamayo occidental kag oriental side way kita may nakita o kun matukiban nga nagtayog diri sa aton palibot no. So amoy ni ang safety naton sa monitoring alert and warning system lakat sang aton simpo kay Vulcan Kanlaon kag earthquake information. Kay ina do may advisory ang southern na butong do makabatyag sa pag-ulan no mga alas 3 pasado. Isolated lang ako action no. Isolated. Ang ginabantayan nato ng incoming nga daw duha ni kabagyo. Potential siya ang isa ari sa tunga-tunga sang Kiribati kag Marshall Islands. Ang convergence sang cloud formation mauna ni siya sa iya posible ma-LPA o kung ma-tropical depression man ni siya. Tige na forecast ang atong meteorologist ang Pag-asa 2-3 ka bagyo. No? Pagasundan pag may convergence pag sa Central Pacific no. Damol-damol man nga pag-ulan kabay patani hindi siya maghatag sirkulasyon no. So iniya ang ikadua ni kuan ni sigurado na ni daw tropical storm na siya nag-intensify sa action at malayo pa man mga dason semana ni ang iya hugpaas di sa aton. Ba kabay pa hindi na tani maghalit sa aton ba kay kabudlay isang sitwasyon. Ang bisan kun hindi siya maglandfall sini ang ulan gyapon ara lang ang ulan. Pero direktamente bisan hindi siya mag-igo, maglihis siya abi dira sa Luzon, basta ang importante ulan lang, no? Aha. Ang ulan lang. Gana man. Anyway, importante ara ka lang aksyon gana. Ari lang po. Aha. Halong gid, salamat gid sa tayo. Sige action art maing gabi. Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division no? Kung PDM PD sa pinaka-latest ng weather advisory. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time alas 7:08 na. Oy, may pila ka mga lugar ha basi ko naka-eksperyensya kamo sa brown out sa inyong mga area subong. Actually ang ginpadala nga advisory kaina tulo temprano pa sang NGCP. Bayara sila patigayunon nga manual load dropping, no? Actually, August 11, 6 p.m. To 8 p.m. No? Alas 6, tub-tub, alas 8 sang gabi. Action Firing Line. Magluwas sila. No? May ara sang ang sanay ko nagpagwa man advisory
nga ti may ara sang way ginapaabot nga pag kadula man sang supply sang kuryente, no, bangod sa sining transmission line, bakulod sila'y 69 kV nga pag trip off o kon automatic trip off alas 6:27 siniman nga gabi. Action firing line. So ang mga areas sa amon dira sa may area sang Santa Fe, Burgos feeders daw wala supply sang kuryente, no? Amo ina ang reason. Pero i-check tabla kay Ma'am Michelle Vicera, basi dugay-dugay may ara na sang advisory para at least may balawanta kay ma-determine actually is ang NOSECO, no, kay kun lang tawon na tundring advisory nga ginapagwa sang taga NGCP bali ang manual load dropping projected nga magalawig until 8 p.m. Kung mag-improve kuno ti okay man lang namo mabalik na mabalik man ang supply, pero ti ang affected nga mga areas electric cooperative, Seneco, NOSECO, NONECO, NORECO 1 and NORECO 2. Amo na, no? Damo-damo ang mga apektado nga mga electric cooperatives. Action firing So line. ito na to na, ang advisory sang NGCP, manual load dropping. Ang rason kay isa ini sang contingency measure agod na malikawan o kung bilang pamaagi nga hindi ma-overload ang Sambuan Amlan Line 2 bangod sang preventive maintenance sang isa ka power plant sa Panay. At least may early advisory kaina ang NGCP. Action firing line. I-check tani luwas abi sa taga NGCP ang sa Seneco iniyal liwan man nga advisory nga may automatic nga pag trip off naman sang 69 kV line dira sa may area sang Silay. O i-check tabi kung part na ini sang manual load dropping nga advisory mismo sang NGCP. Action firing line. Kumusta dira sa inyo ginahamtangan na mga ka-aksyon naton? Kumusta subong may brownout ka mo na eksperyensyahan diri sa studio sa Action Radio Bacolod? At least wala iya sang brownout. Action firing line. I-check nato na kung wala gid man advisory ang NGCP. I-check ta ang mga areas. Sige lang, ang taga Seneco, no, kuhaan taman advisory nila, parang ang tawo bala, kabalo ka ang iban ginasaligan sang information ni social media. No? Ti ang social media, Facebook in particular, ti okay na kung may data ka, kay anytime, kung hinali nga mag-brown out, kag mapatay abi ang imo sining internet dira connection sa balay mo kung wala supply sang kuryente ti at least magagamit ka sang data madasig mo ma-share kag maglapta ining information nga may ara sang natabo, no, nga pag trip off sang 69 kV, no. Ang problema ting mga tao basib lang galibog ulon lang amo ni natabo hugol piada lang ang may ara naman sang natabo nga brown out. So ang area 7 PM kuno na restored na ang Mountain View feeders kag Burgos. I-check ta lang karon na dugay-dugay kon at least gamat-amat balik, no, ang ining nga mga supply sang kuryente. Action firing line. I-check talang na karon sa taga NGCP kag taga Seneco parang at least may ara kita sang advisory to the public, no, sa matag palamatitang nagapamangkot kung nano ang mga rason sa sining na eksperyensyahan nga brownout. Action firing line. Ang kasunta nga nagamonitor na via Facebook Live kag subong man sa YouTube.
How do you do? Kumusta ka mo masuki namon nga matagplamati sa kahanginan? Kapin pagid sa iban nga magkapungsuran dira nga nagatutok man karon nga gabi. Action firing line. Well, free man sa pagpadala sa inyo mga mensahe. No, pwede gid makapadala no sa inyo sining nga mga advisory pagpahibalo diri sa aton mga ka-action kon sa inyo sining nga mga information, sa inyo sining nga mga mensahe, mga greetings dira, okay gina, mga opinion, reaction sa aton talakayan. Action Ang comment firing section line. dira sa Facebook kag sa YouTube, ginabuksan tanan karon nga gabi. Action firing line. Sa mga naga-monitor via transistor radio, sa mga monitor sa salakyan, sa mga nagabiyahe out of town, medyo halong gid, kapin pagid kon madulom na no ang tiyempo o pagkatulad subong sa mga lugar nga ang mga poste sa dalanon wala nagasiliga, baw ka delikado gid. Kinanglan medyo kalma lang sa pagpadalagan. Action firing line. Anong pinagkamadalag ko nga mga balita nga tuntutukan karon nga gabi? Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Diri sa Bacolod City Hall, SP nagpangabay sang pagtukod sang dugang nga team sang bantay dagat bangod sa report sang illegal fishing sa baybayon sang syudad. Action firing line. Councilor Ramos bukas magbaton sa reklamo kag magpatigayon sang public hearing sa bago nga memorandum sang LTO. Ining ginsugdan na nga implementation sang Motor Vehicle Inspection System. Action firing line. Kag HRMO head sang probinsya 60 dias nga suspendido. Action firing line. Inpasakaan naman kaso ang retired nga agriculturist bangod sang wala mabayaran nga catering services. Action firing line. Ang syudad sa Bacolod bayaran 49 kabago magkaso sa COVID-19, Negros may 28. Check karon tang dugang nga madetali sila karon na dugay-dugay. Action firing line. On the time antes kita magsaylo sa iban paginaton nga mga tupiko mga ka-aksyon. Online sa firing line. Joining us tonight diri sa pagpangalagad sa aksyon na firing line is Ma'am Michelle Becerra sang MGCP, ang ila sining spokesperson. Ma'am, maayong gabi sa imo. Welcome diri sa aksyon na firing line sa Action Art. Maayong gabi, Action Art, kag maayong gabi sa aton mga listeners. Yes. Thank you, Gid, no, sa time na ginatag mo tonight. Ma'am, i-check ko lang, nano ining advisory naton kay actually sining nga gabi may mga naka-experience siya giman no, sa mga burnout na sa NECO pa lang nabalaan ko. Ma'am, what was really the reason sa sining manual load dropping? Kag nanong butang balon sini? Sir, kay tungod no nga may nag-request kita no nga may manual load dropping kita sa mga franchise areas ang Sineco, Seco, Noneco, kag Noreco 1 kag Noreco 2. Kay tungod nga ang aton nga submarine cable no ang Ablan Sambuan line 1 nagguba na siya naman, may damage no kay tungod nga naigo sang bakho kay may ginaubra dito somewhere in Amlan kag Okay. naigo accident dali ang aton nga submarine cable. Bali amo na siya ang nagka-connect halin sa Negros pakadto sa Cebu. So 180 megawatts na siya ang capacity. Natabo na siya mga June 14 pa. Ang galing kay tungod sa submarine cable kay ginassess pa ang aton na contractor no kung paano no kay tungod nga dako ang damage nga naigo gid no sang bakho dito ang aton nga submarine cable. So bali isa na lang kalinya, pero ang isa kalinya naton kung sa highway pa nag one way na lang. So instead of 180 megawatts no ang makasulod diri sa Negros, 90 megawatts na lang ang makasulod diri nga na kuryente. Although may ara man kita no, may interconnection man kita between Negros and Panay, kag nagasigi man kita ya hatag ya kung kisa nagahatag man ang Panay sa aton, galing kay may ara preventive maintenance man ang isa kadako nga planta dito sa Panay. So bali amo pagid na no nga
nga wala naka-sustainer, no, kag kinahanglan naton i-balance ang load kag ang demand. Amo na nga nag-request kita sang manual load dropping. Pero hindi na siya total, sir, ha. Bali, but sa lingon, hindi na siya like bilog nga sineko, wala sang kuryente. Hindi man siya amo na. Galing may mga portions. May mga portion. Nga, Yes. Nga, yes. Nga may ara kita nung nga ginayo nga may mga feeders ang kailangan i-out anay nila. Kaya tungod na ang system nagataas, naga-critical ang system naton. That's from 6 p.m. until 8 p.m. So, iba nakabalik naman, no, amat-amat naman, no, amo to nga kaginapagtawag ninyo, wala ko dayo nakasabat, kaya double check pa nato, no, kung nakabalik man gid na ang iba na feeders. So, as per information, nakabalik naman ang iba na mga feeders. Yes, ma'am. At least okay na, matamat ang sanay ko. Actually, may advisory silang mga 7 kayo, 7:15. Nagbalik naman ang pila ka mga supply nilang na trip off. No? Pero anyway, kabay pa tani matapos naman na guro, hindi man na guro malabutan yung malabot pa sa tunga-tunga sang August kag matapos dito sa Amlan, no, ang pag address sa itong problema. Balik ko na, in case man gid, no, nga makabalik na, no, kay ang actually nakabalik na to ang nag-maintenance nga planta dito sa Panay, nakabalik na siya galing kay hindi pa gid full capacity. Amo na nga medyo critical lang gamay ang system naton kag amo to nga nag-request kita sang MSD. Once na makabalik na gid sila ang dito ang planta sa dito sa Panay, enough na ang kuryente, no, ang supply kag ang demand diri sa both sa Negros kag sa Panay. Aha. So anyway, on that advisory, ma'am, salamat gid at least ang pumuluyo diri sa idalom sang Bacolod, mga pumuluyo sa Bacolod, Negros Occidental, malabutan naton karon nga gabi kiti that include sa Nuseco dira kag Loneco, nakahibalo sila kon nano exactly ang mga reasons ini. Salamat gid, Ma'am Michelle. Salamat gid Action Art kag maayong gabi sa inyo dira tanan. Amo na, may nasanggaban gali tumigil ga obra iyabak ko ang nagaangot nga submarine cable, no? Link kina from Cebu to Negros Oriental ay aksidente yan na bandog tunano man nga waya gid matalupangdan mayo. Oh, mayo lang gani kay at least hindi gid tuman kalala ang problema sang damage. Action firing line. At least, no, matamat man nga na-restore na ang power supply sa pilang mga areas diri sa bahin sang Metro Bacolod. Kumusta dira sa inyo? San Nuseco o San Nuneco? May mga burnout man kamuda nga na-experiensyahan? Action firing line. Alas 7:22 na Action Radio Philippine Standard Time. Now, pakarunan tanino gadugay ang pila ka mga balita tano kag issues nga topiko nga ginpreparar ta sa inyo karon nga gabi, mga update sa Bacolod City Hall kag sa provincial capital. Kay unahon ko dugay-dugay maliso ko na sa sports, no? Ang sa politika karon lang kalma lang kamo, no? Kay damo gid ang ginhilanat, damo gid ang subong nagakutang after nga may ara naman sang result sa survey nga ginapagwa ang Manila Broadcasting Company DZRH sa sining panibag-ong survey nga ginpagwa as part sang desisyon 2022, no, ining ginapatigayon hindi lang actually diri sa Bacolod nga mga local areas kundi nationwide nga survey sang DZRH Manila Broadcasting Company or MBC. Action firing line. Diri sa Bacolod, damo gid ang pudag-pudag nga nagguluwa ining survey pero pakaron lang nato na, no? Ako yung respeto ko sa reaksyon dira kag sa mga palayag ninyo kag ang mga nagabalbal kag hala ka question gid siling nila bawang inyo ya puro na mo ni mga ma'am, mga sir, pwede man kamo dito maka-refer sa amon sini Research Department sa Manila Broadcasting Company. Kay damo to ang magasabat gid sa inyo from the Legal Department and sa Research Department sa Manila, no? I beg
to disagree sa iban nga nagambal, hindi na kutan, magpatol na sa iban nga nagalaka pang waswas kag pang personal siling niya. Marang aksyon na di ba kulo, napinsan nila niya blang, interes lang gikagang kwarta, ay kalain. Action firing line. Si number 1 ang MBC, Ilisal, di nito damo man ni kwarta, doay naman ni guro maghalaka interes nito. Sa nasyonal, ang mga nagaguluhan ang mga survey sa MBC ito, doay maging siya nagkakalaka kutang mo, di lang sa aton yung, ay, hindi amuaw. Action firing Pero line. pakalunan nato na, kay istorya kita na aksyonan, boxing. May istorya ko na boxing, no? Kay at least para makarelax ka mo, pakarunan na kalma kay balikan ko gini yung party politika. And nagluwa nga result sa survey, kay pwede taman nagkaroon ma-replay ang tingog sang at naghatag kaina sa aton sa results ng survey nga head mismo sang research department sang MBC, sang Manila Broadcasting Company, sang DZRH. Action firing line. Hindi man rin pwede nga kabalog ka as a network, hindi man pwede nga magmato-mato ka lang di survey for the sake abi nga may ara ka sang survey kag for the sake abi nga ti para lang sa amon dis bakulod, no? Hindi man naguro mo ng intention gid kay this is a nationwide nga ginahimo karon sang MBC, no? May nagkalain-lain nga mga areas man nga may ginakomisyon sila, nga para nga while abot sa research department, may mga third party ini sila nga ginatransaksyon mo. Pero pagkaronan ta na, no, kay tukunamo gikuno sang gina-high blood. Action firing line. Pero dire kita na party boxing, hukay do nakibot ko sa balita. Right after nga siling ko ma-request pa ko tani bla kundi may ara man ko gamay nga cable sa balay bla nga inang makalolantaw ka man sang cartoons nga mo ni paborito ni Bernie Villacanas. Lolantaw ko na cartoons, mga si Pari Bernie actually mahilig siya maglantaw sa mga amunan di Blacksonens. Mga cartoons bla si Axon Bernie. Ti mga kabataan sa balay siling ko para nga makalantaw man sila mong luwas sina. Ti mayara da mga international news, may mga pelikula, ti nagabayad kamo kag kung tani makuha pa ko sa pay-per-view kay para man nga makalantaw ko sa ngampang ni Manny Pacquiao kag ni Spence ay naano man iya nga disgrasya iya na damage ang kalimutaw sang kontra kuntani ni Manny Pacquiao. Action firing line. Tida mo gambal siling ay sos na tabo ni. Now, mga kaksyon instead sa kay Spence, may ara iya sang maengkwentro si Manny Pacquiao. Ti ang damo galambal ti nano ang gwa sina may ara pa bala sang chance ang kontra ni Manny. Tagadiin siya iya. Nga gulpiada lang ni nagwa ngalan niya. O, ginkuhaan na lang si enkwentro si Manny para nga may kontra lang siya kag madayon ang boxing niya. Action firing line. Pero iba noon tayo ni because kabalo ka dapat mamati kita gikan sa mga expert kapin pagid boxing ang pagambalan, no? Kay why na sang iban kundi ang maninoy ko. Ang akon sinidalang pan basta boxing ang pagambalan. Joining us tonight is Sir Roland Magahin, amay sang nangin world champion man, William Magahin sa patag sa boxing, kag nakaintindi sa ginatawag nga promotion sa boxing. Ano tabo ni man, nga ano ginpulutan lang niya, ano ning kontra ni Manny Pacquiao ni, taga-purok lang sa Amerika. Daw holder man ni siya, do may belt man, tinano may padaog ni siya kay Manny Pacquiao. Amo na gani siling sing iban ay lano ini nga pakontrahan nila si Manny. Ni do ay naganang tao maglantaws. Ni ukon dapat bala nga bantayan tagyapon sa as part sa promotion. No. Ikuan ang tanay kamo sports makadali para makagulo ginawa ang ibanda. Online sa firing line. We have Sir Roland Magahin joining us tonight. Risaton sininga pangalagan. Maninoy, may gabi.
Yes, yado, Action Art, may gabigin sa imo, kaguko sa tanan-tanan nga tagpalamati isang Action Radio. Salamat gid sa time siling ko. Wala mo tanang tiyempo mo karon na gabi kag para makahatag kita information bala sini kay ang bilog nga kalibutan nagkibot damo tong excite nagasunod-sunod kay Manny Pacquiao mag-jogging siya kag mag-practice pitik sintas yang inkwentruhon yan ano ini natabo di siya sa normal nga sitwasyon sa patag sa boxing kag sa promotion nga kinahanglan in case sa mga insidente or aksidenteng matabo sa isa ka boxer mayara sa automatic kag ano ini man ang sistema sini. Well, ang gabato, ang kwan sini yado, Action Art, kundi ang bilog kalibutan, naghulat na gid, no? Kaya labi na gid ang mga Filipinos. 11 days more to go. Labi mo si Diaz na lang, no? Kaya Agosto Pizza 22, magabay luhanay na sa inumol si Spence, no? Si Errol Spence Jr. Nga mo nang ginakilala, gid nga undefeated, kagungan gid, kabatanon pa, sa kay Manny Pacquiao, kagun course, Manny Pacquiao, ang ginasiling natin, the legend din nga boksidor sa bilog kalibutan. So, bilog na kalibutan na Action Art, ang nagahulat gid, no? So, ang nagkalatabo sini, nga samtang nag-training, ang duha pick, aran sila sa pick, especially sa ilang mga pagtatagsa ka training program, na disgrasya ini ang aksidente nga na ako niya pagkaibalugugid tungod sa aming sparring bala. May kontra ka man lang sparring partner mo lang. Sige ka mo na, tagpila ka round, sparring ka mo na. Aksidente nga na-disgrasya mata ni Spence. Kag, ang retenagid mismo, aton la kalimutaw. Kinanglan gid sa operation, major operation, pag sila kita retena, once hindi na magapan, bulag ang tawo. Pabulag. Amo nang natabo. Action Art ang natabo na yado sa kay Spence. Okay. So, mismo man si Manny Pacquiao, nakibot. Grabe nga, amo nila kalatabo, no? So, hindi man na siya siling naton nga daw tumalagsaon nga katabo gid ina sa patag sa kwento sa boxing, especially sa promotion, no? Kag ari may sumpon sinadi. Ano man imo nga pwede siyempre main event ini si Errol Spence Jr. kag si Manny Pacquiao, sila pinaka main event. Okay? So, may undercard nang sunod bala sa main event. World Championship man sang WBA welterweight division. Ang ni Yugas. Okay. Nga isa ka kubado, Cuban boxer, kag ang record sini sa amateur, Olympian bronze medalist sang Beijing Olympic. Sino pa Olympian? Quality nga boxer. Magadepensa man sang iya nga corona nga amo ang champion sang welterweight division. Amo na yung natabo. Okay. Ang iya man nga maka-encuentro siya maga-challenge, sadya disgrasya man, tungod sa sige man nga pick ng training, sige may sparring gida, tanan subo sparring gid. Nga gid ang iya nga agtang sini, ulo. Kag dako-dako gid nga pilas. Okay. Na hindi gid madisponihan. So, daw ka-coincidence man nga si Spence ni na ang retina kalimutaw yung gisiya na damage. Ang kontra naman niya ni Yugas nga ma-challenge sa iya for championship sa dila man nga fight sina man nga fight sila ko na bala undercard na tawag. Okay? Nga disgrasya man. Swerte ka dako-dako sa injury sang pilas na ulo. Okay. Hindi ka pwede ka boxing kay grabe pila ka stitches ang gintahi man to. Tiyo, alaga na karon nga way binapahay karon ni tinapugol ka kontra mo kundi sisi liwat. Si laman liwat kag mismo ang tawag sina ang medical nga tawag sini ang part sang promotion hindi ginaiya magsugot basta may mga
major injuries. Okay. Amo ni natabo. So wala gin plano ang Pacquiao Yugas, sila na lang gin atubang na duha. Okay. Amo na hindi siling kay na disgrasya ang mata ni Errol Spence Jr. Mangita na kung sino tong gabaligya siya pa, no? O kung ka siyat-siyating to sang isang pula nga kabayo niya sa sukan taglab ikwentro ka pa ni Pacquiao si Spence lakwan na disgrasya mataya. Hindi amo na so amo ni nagkalatabo nga tama ta breaking news sa bilog na kalibutan na yado nga golpeada lang nagabaylo ang tawag sini ang away ni Manny Pacquiao kag ni Errol Spence, no? Pero Kaya, muna siya dito sa Las Vegas. Di nga rin hampang sa Las Vegas, no? sa Las Vegas ni. Ti sentro ini kabalo kita ang Las Vegas, sentro ni sang kuan mo panahor dito sa Amerika. Ti siling ko na no kay amuning natabo kag lain ang inkwentrohon ni Manny Pacquiao. Do you think makadala man ni hatak yapon nga tong mga ga-expect malantaw gitani makadto yapon sa binyo? Yes. Abalo ka yado sa pagkamatuod lang gid. No? Bisan sino kontra ni Manny Pacquiao. Basta si Manny Pacquiao na may away sa Las Vegas. Okay. Tanan na iya nga hotel sa before na iya panana fully book na. Okay. Ang mga airlines na, may aeroplano bla. Nagabiyahe pa kanto Las Vegas, Nevada. Okay. Fully book na. Ang mga casino, mga restaurant, tanan na dito, fully book na siya. Okay. Basta may away si Manny Pacquiao. Aha. Amo na siya ginatawag na grabe ang crowd drawer ni Manny Pacquiao. Aha. So, karon ang ining Fox Sports, amo ni siya ang magdala sa promotion, ha? Tandaan nyo, gid, ha? O, Fox Sports, no? Pinaka-big time ni siya, yado. Okay. Oo. Big time niya magdala sa na. Kita mo sa Amerika, may mga football, kung may mga baseball na mga championship. Fox Sports na yan nagadala. Hundreds of millions kinagasto na nila, ya. Okay. Para lang sila. Ang Spence to, kag Manny Pacquiao tani, amo tong ilagid pinaka-main event sa Fox News. So, kaya nagkalatabo amo sina, do ka automatic, mga galinayin may kontratan si Manny Pacquiao. Kaparehas yaman ang timbang. Aha. So, ibutang balon, ining kontrahon ni Manny, amo ni siyang undercard niya kuntani, nga mampang man. Mampang world title man, WBA. Grabe man nga kapalaran ng ilang duwa, no? Ang isa niya, si Manny, ang kontrahon niya nga si Spence, napilas ang sa kalimutaw, ya. Ang isa to yan, nasising kilay sa kontraya. Grabe, no? Sabi, ini nga information na, diri ko lang niya ginbuyagyag sa Action Radio, Bacolod. Although nga ito mga amigo to sa left and right na, natandaan ko man sila idea, pero hindi kaparehas ng ginhatag kuya sa ihado ko nga information. Wow, perte. So, in a way, dapat balantayan tagin man niya gyapon galing hampang. No, kay siling ko basi mambal ng ibang nga nasyon ginidiaan na lang na kay TM. Imagine nga muna tong sakripisyo ni Manny, tapos pag-abot niya sang hampang yan, pwede malang na yan. Mayaragin man mga event nga ginapaisol o ginakancel o kung why niya nga muna nga kung yung kaso madisgrasya ang kontra mo, kung why undercard karon to si Manny nga makamatch siya, di man na grupo pwede yung outright, mangita ka lang kontra, no? Yes, no? Ate, ari karon. No, masiling ta karon, mahatag na ko analysis diri yado, ha? Para sa ato bingawan. Hindi ta kasiling nga ini si Yugas do hindi preparado. Preparado gid kibaway man siya mo dipinsahan niya kasi siya nagauyat sang corona sang WBA welterweight division. Kundi siya na si Manny Pacquiao. Tungod sang COVID na inactive sa inactivity. Ginkuha siyang corona. Bisan September by 2020,
nag-away ini si Yugas kontra sa isa ng Mexican nga boxer, nagdaog siya. So therefore, siya ang world champion, tag-idepensa niya na naman sa palabuton nga Agosto 22, 21 dito sa Las Vegas, 22 diri sa aton, Domingo na. Okay? So, we prepared ining si Yugas. Okay. Kag, tandaan mo gid, ang quality man sini nga boxer, hindi ni pipitsugin. Olympian gali ha. Magsiling kita bala, Cuban boxer, sila nang ginakurugan ng mga boksingero pag-abot sa Olimpiada, sa Olympics. Labi na sa mga sa Xavier Division. Kay Baluka, ang training program niya sa Cuba, sa akon yan na saksihan ha, personal. Okay, dito sa Habana. Abo ni 7 years old pa lang ang mga kabataan nga lalaki nga mahiligon sa boxing, gina-training na na. Dasun pila na sila kalibo-libo na. Dasun ginapili na kung sino ang pinaka-the best amo padala sa Olympics. Okay. Amo na sa history kag sa record sa Olympics pag-abot sa boxing, Cuba na ang permi gakwa damo-damo nga gold. Una, so isa ini si Yugas nga quality nga boxer sa Cuba. Ito dyan si Madjen, medalist sa Beijing Olympic 2008 bla. Okay, tisubog na panggiradon siya sa 35 anyos. Medyo may edad naman. May edad naman, pero si Manny Pacquiao is 42, 42. Nakikita nyo, may 7 katuig nga distansya man, no? Ari karon sa analysis na sang ilang away. Kaya by the way, gali Yado, para sa listener sa Action Radio, every time maghatag ko analysis sa ini nga mga away, labi na involved si Manny Pacquiao, gina-consider ko, ginapilit ko, ginangkugalingon ko, nga hindi ko Pinoy. Tandaan mo kaya hindi ko magiging objective, hindi ko bala patas. Kung isipon ko yung Pinoy, maapin ko kayo Manny Pacquiao mo. So, ang balakladon ko na subukong ihado, hindi ko Pinoy. Okay. Posible, taga-Afrika ako or Hapon ako, no? Okay. So, amo di, ang ila sining pagkasiling naton ang ila nga abilidad nga duha. Ari sa side ni Yugas, tandaan nyo gini, ang tanan nga basic sa ginatawag boxing, especially amateur, ara sa iya. Hindi ka kapa-Olympic sa Cuban team once hindi gatos tag 200 kisa kaaway na sang amateur boxing mo kag mapadala ka dito. So therefore, ang ginatudlo kasi sa ila pag isa pa ang ginatawag scientific boxing. Scientific. Hindi magpaigo, permi lang kita ka sa mga scientific boxer, dugagiho lang permi. Jab straight, sumbagon mo naman, why naman na siya. Amuni sila nga mga boxer, ginatawag na sila nga tawag na mga scientific boxer. Okay? Okay, so, amo na siya, mabudlay awayon ang isa ka scientific boxer. Okay. Ayado, tapos road lang. Okay? So, adto naman kita sa bahay ni Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao, ang iya sininga record sa amateur boxing dito sa Jinsan, pilang nahot lang. Pero hindi man ta masugiran kita pila ka anyos nga kita man nagawyan sang AMAP, no, dito sa Region 6, no? So, may record ako sa national, ping na lang, nahot lang. Sa boxing to, naka-premium to siya sa unang 50 pesos, may bakal na siya bugas, happy na siya. Kag pag 18 years old siya, nagdiretso sa dayon as a professional boxer. Okay. Amo na. So, ang iya background sa amateur boxing or basic nga boxing, hindi kapareha sa kay Yugas. Okay na? So, ang naman, ang fighting style naman galing ni Manny Pacquiao, fighter slugger siya. Na boxer. Huwag ga-atras, huwag ga-plagyo, sulong, kita ito naman,
nakakuha yan ng 8 bala ka division, siya pa lang yung buksidor sa Bilog Kalibutan nga nakakuha sang 8 ka titulo, ang champion. Kay tungod sa style niya, ang Okay. kadasig, ang kabaskog, kag ang ka-aggressive. Numunan man na siya ang advantage naman sa iyang side. Okay. So, pakadto naman takaron siling naman naton adjustment period nila. Aha. Okay? Kadto to sa kay Yugas, 10 or 11 days na lang liwaton niya naman ang iyang game plan. Ah. Kaya walis naman inisikuhan mo si Manny Pacquiao. Ah. Sa training program yun na ayado, liwaton mo naman. Nga Ang imo depensa, ang opensa. walis ng kontra. Ah. Ha? Kag ini si Yugas, kung ini siya ang tawag sini orthodox. Ano mo lang ang terminology sa boxing ha? Orthodox meaning Tuo. tuo ang yataya. Si Manny Pacquiao is southpaw, Walis. Aha. walis. Okay? So, adjust naman siya. Karon, kanto naman ta kay Manny Pacquiao. Kundi grabe na preparasyon niya. Okay? Ang sadya karon kay laino niya naman ang iyang strategy. Kaya ang ginpreparahan niya sa pila ka bulan na si Errol Spence, walis, pareha sila ni Manny Pacquiao. Aha. Di karon ang iya inkwentrohon ini si Yugas, Oh. orthodox na tawag sina. Di ang walis, amo nang natawag na southpaw. Tandaan mo na siya, yado ha? Southpaw meaning walis. Okay. Magsulat mo na wala, tanan, wala. So, ang adjustment nila ni parehas ni sila nga duwa subong. Okay. Pero ako gapati ko nga ini si Yugas, magkuan man ni kidamo man sa mga kuan mo. Di galing estudyuhan niya naman nga ang walis ni Manny Pacquiao anong ini. Di diri man sa kampo ni kuan ni Manny Pacquiao, tun-anin nila ni kuan ni Freddie Roach. Nga mo, kay dugay ta kuan wala nga tun kontra. Imuon ta naman pag karon ta, ito una naman. Amo na siya ang mga posibilidad gid nga mga katabo sa ilang training program subong. Pero anyway, Pero lang. bangod sa kabiterano ng sining duha ka mga boxer, ang adjustment sila within a week, guro kuha niya na yun nila. Ako ha, kuha na yun na. Pero, oo, nakuha nila. Pero amo ni bala, nga tatawag na dapat maluka, bisan walis, may mga walis man kisa nga dapat tunaan mo, kilain yung style mo. Ang tuo naman, amo na bala nga sa pila bala ka bulan, ang maingi mo ginisayuhan, gulpiada lang. Ako kapatibag mo nga makuha nila, pero dapat ma-perfect nila, pareha sila nga duwa nga boxer. Okay. Yado. Amo na siya. So, So, itagob talang guro na yung dugang mga analysis na kasi sigurado magamay ng panganay ni ara ka manggapon ni siya mag-coverage mo. Yes, ara gid no, hindi na ano bala. Si Action Break, sige na pailan ko na siya divorce, bro, hindi gid. Legal separation, hindi gid magwan, hindi gid magsugot. Anyway, so, salamat gid Maninoy sing imo time ang ginatag karon na gabi para at least may ara na sang information ang publiko kang matagpalamati ta may ara na sila sing India no kung nanong matabo sini kag ang mga sitwasyon kung nga nagduso nga may ara sang pagkambyo sa enkwentro ni Manny Pacquiao kag ang mga strategy nga pwede nila himuon. Salamat gid Maninoy isang time mong ginatag karon. Basta amo na siyang kabangdanan gid nga agin babalgin lain na ito mo sa pagdisgrasya sang mata ni Errol Spence ha. So amo na si Liblayado kay kun malapit-lapit lang na dito patuluan ko ni sa sang CMD eye drops mo mataya. Amo na yung tirada na, no? So amo na siya. So thank you so much gid sang panahon mo man. Yan tagaan tayo sang kompleto nga detalya. Ang aton nga mga listeners sa Action Radio, i-compare mo dito sa iban nga mga amigo nga natagaan ko man sa idea, pero hindi kaparehas ang aton nga kompletos ricados gid ya. Pareha sa Action Radio. Mga listeners pa, ginakuan lagi ka mo nga sa maabot nga Agosto 22, tutok kita mo kay blue by blue tani sila.
Aha. Pero mas maayo man nga ara si partner ko for life sa Rex sa Candon. Kinaulan ara man sa right side ko ang kuhan, ang ihado ko kay ti siyempre Basta si ihado Action Boy ko lapit na. naman. Pero namian si Action Boy basta boxing mo. Okay. Sige. Anyway. So thank you so much. Good night. Kabay pa nga nakatagman kita sa mga right and correct information, hindi piki information, hindi talan-talan. Dari lang gid sa Action Radio Bacolod. Salamat. Good night to everyone. Si Mr. CMD. Kasiling, good night. Good night. Good night. Action Firing Line. Si Maninoy Roland, kay actually kay na pa na ang siling ya may ara ko yatag balasi mo partitioning sa boxing do tayo lang niya do medyo mag-an lang anay nga bahin sa aton nga pagpangalagad sa mga nagapamangkot kag sa mga nakibot do kay bisan ako primero ano tabo to nga daw ka timing yung lunsay kontra sa duwani nagkala-disgrasya o ang ending tilain ang enkwentro nila Manny Pacquiao kag ining Cuban boxer so tawon ta o kunano ang matabo sini mga tao tunguraan nga excited nga nagkalaladtod ng umalantaw to kibot man sila mo ay nanong tabo ni Action Firing Line. Kaya nga mo gina, no? Way labot sina sa hampang ni Manny above all ti business na dayang ginaistoryahan. So, sa business, hindi pwede ni nga mamirdi karon sila sa promosyon nila. Action Firing Line. Amuyon, tas Manny Pacquiao nga, kabay pa, nga ti sampang yan At the end of the day, ang pagrepresentan niya sa patag sa boxing para sa pungsod Pilipinas, kabay pa tani mangin madinalagon man siya. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Alas 7:51. Ang ining oras Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kaintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar dari sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog kamo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone!
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa dito. Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha. Simbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Alas 8:08. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Pabalik na diri sa inyo pala tuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon. Ni aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon. Aksyon Firing Line. Mga mensahe, inyo pwede karon lang nga na idugay-dugay. Sige kay aton na i-plaster karon dugay-dugay ha. Sa aton sining nga mga ka-aksyon. Aksyon Firing Line.
Gunahon ko lang si Action Marlon Hinovia. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Grabe ho. Sabi ko gani na settle na ni last time ang parte bala sa atong ginareklamo saan ay provincial agriculturist ang nagretiro na. May mga cases pagid subong, may mga case pagid, may mga asunto, reklamo pagid nga ginapay. Action Firing Line. Kag ining latest man nga update mga ka-aksyon, ang balita angot iya sa sining pagpatigayon no sang ang suspend sang 60 days sa HRMO sang province. Action Firing Line. Oy, kumusta ka mo mga ka-aksyon naton nga nagahulat ka nagapamangkot bala siling kami salo kami sir nga nakaparegister na mabakunahan. Amo na gani siling ko basta nakaparegister ka daw gid problema guro no. Ang schedule na iya subong ginapadalaan malang ka muna siyang notice mo no, unless guro kung bag-o ka lang imo yung nga na-rehistro nga matingala kagin nga hindi ka pa yung matawgan dali-dali since nga kadamo na siyang una pa nga nakatapos na bisang ila sining registration man kag ara na on standby sa ila schedule. Action Firing Line. Pero balikan ta na kanon da dugay-dugay unahon ta na mga update kikan sa provincial capital. Capital reports. Upod kita kay Action Marlon Hinovia. Action Marlon, mayong gabi. Action Art mayong gabi, mayara sang initial na agin pagwa nga resulta no sang investigasyon ang Provincial Legal Officer na PLO para sa mga provincial capital sa mga nakapending na mga kaso na ila sila investigahan. Ang masabo-sabo lamang Action Artery kay ang ginapunteriya sa siring investigation abo ang pila sila ka mga empleyado mismo sa provincial capital. Kung magaduman mo Action Art nga si provincial agriculturist pala kasi ator ni Jacket Masculino kundi nag-file to siya sang retirement makablik man Action Art na early retirement kamating edad siya is mga 62 anyos pa man Action Art mo. So sa edad nga mo na yan pwede pa man ka magkakigit ng imo sa nga pag-LKO sa gobyerno. June 30 naglikad lang, nag-retire in sa Action Art bilang department head or empleyado sa provincial government. Kaya man nagdugay in sa Action Art sa bakit iya sa EEDD, Economic Enterprise Development Department. Nagbulos lang siya sa provincial agriculture matapos nga nag-resign to Action Art. Atong yan buslan niya ba lang si Engineer Igmedio Tabianan? Oo. So June 30 nagretiro ini siya Action Art sa wala niya din palayag na rason. No? Okay. Kanabutan nga ito, Action Art is personal lang nga rason. Pero antes ini siya nagretiro Action Art, may nabato na ni siya nga show cause order. No? O sa lingunti, mando nga naga-order siya nga mag-explicar sa isa ka bagay na ginareklamo Action Art. Ang first na show cause order, amo ning more or less mga 1 million pesos nga balor sang catering services sa talatapan lang sang Office of the Provincial Agriculture nga wala Action Art babayaran. So ang ining catering services nagreklamo sa provincial government kung na ang sa lawig na tion why sila gihapon babayaran.
since 2018 in action art. First na, amo nang first na show cause order. So nagpadala man action art sang tapat si Atty. Masculino sa provincial legal office. Okay. So gin-imbestigahan hasta nga nag-retire ining si Masculino pag July 1 action art lain na ang naguyat sa provincial agriculture. Nagligad action art kasmana pinaka pagwagin man sa initial nga finding ang provincial legal office sa investigasyon nga ginhimo nila. Kag suro kay provincial legal officer Atty. Alberto Nilias Jr. Mayara sang nakita action art ang legal term there is prima facie evidence. So mayara sang kung sa aton nga pag-intender so art mayara sang kabakuran nga dapat padayonon ang pagpasaka sang formal complaint sa ginareklamo action art. Amo na kay inagin palayag ni Atty. Nilias nga kahapon Agosto 10 formal nila nagpasakaan sang kaso nga grave misconduct at dishonesty. Dining si Masculino action art. Okay. Bangod sa rason nga may ara sa nakitaan nga irregularidad kay sila sa investigation sa siling unpaid nga catering services. Kaya man hambal ni Nilias si Masculino action art ang signatory sa pila ka mga dokumento ara nakitaan ang siling firma. Sunod kay Nilias video lagi na ay may ari action art rin so questionably ang documentation art wala siya ang pamangkot sa para sa art kung bala maapektuhan dari ang pila ka mga benepisyo bala ni Masculino. Okay. Pila ka benepisyo ni Masculino kung government worker ikaw isa sang benefits masun atari ara sa GSIS bla Government Service Insurance System. Isa na sa kag mayara ka mada nga kuluwaon nga leave credits. In klaro to reason art ni Nilias nga hindi iapektado ang retirement benefits ng Masculino sa GSIS. Bago ang GSIS, gintagaan nila sa sining ginatawag nga Certificate of Pendency. Nag-bot sa lingon nila nga pwede makaproseso sa gihapon si Masculino sa iya siri nagapagigo na benepisyo nga kuluwaon. Magluwas la masun art sa leave credits. Naman ang hambal ni Nilias, sila nga base kung apektado lamang diri ang leave credits ni Masculino action art. Ining pagpasaka sang formal complaint para lang na action art ya sa first nga show cause order aginisyo kay Masculino angot sa unpaid catering services. May duha pagidya ka pending action art nga show cause orders aginisyo man kay Masculino. No? Ang ikaduwa atong dumduman mo nga ang grain dryers bla. Ang duha ka mga grain dryers nga gin-aligar under specs what's the name under specification. Okay. Lain ang nabutang sa dokumento, lain ang gin-deliver action art. May mga tunilada ato lain ang nabutang sa papel, lain ang nagabot sa delivery. Ang ikatatlo, action art grabe maning issue ini ko matuod din man katatlo nga show cause order kagin issue action art angot ini sa ginaligar wala makompleto nga 23 taran sa mga communal irrigation projects. Diya ini action art sang Department of Agriculture na ang nag-implementar Office of the Provincial
agriculture. May mga communal irrigation projects sa nagkalain-laan ng mga lugar doon sa Negros Occidental nga mayara nga 90% completed. Mayara sa art nga wala nga limang pitahan. Mayara 70%. May hindi hilarious action art, no? Ang valor sa selling private restaurant sa mga communal irrigation projects 45 million pesos. Ining duha action art, ining drain dryers nga issue. Okay. Communal irrigation projects. Pending pa ni why pa ni makapagwa sa initial na recommendation ang provincial legal office. Aha. Atong formal complaint ya angot to ya sa unpaid catering services. Aha. Yari ang Pero why pa man no? Bali di ni masabat dapat si Attorney Masculino. Gerard? Din masabat ni si Attorney Masculino dara sa Provincial Legal Office? Yes, action art kay action art nag-gimbisigahan ang kaso mo okay. sa Provincial Legal Office action art. Kag sa sunod na mga sinimana posibilidad makapagawa naman sila sa initial action art na recommendation sa duha ka mga show-cause order. Kahit kada show-cause order action art dapat yung magpadala na rin sa explanation si Masculino, no? Ang ining tanumdong ka action art na siling ni Masculino sa amon siling interview una nagligat ng mga sinimana to ang ito siling unpaid catering services. Nagsilip po sa sulat na siling niya hindi na siganin ito na magpalikog pala. Siling niya ang valor sa is 1 million more or less. Saka milyon ka pesos ang balayaran sa provincial government. Ibinambal to ni Masculino. Siling niya, para sa ako nila na mabayad. Ang 1 million pesos. Ugaling, kay nagluwas sa silang una nga show-cause order, may pag-sulat, may nagpadason pang ikaduwa, ikatatlo pagidya nga show-cause order. Was ganit tiguan tiguan tagid action art nga malapot si Atty. Masculino kung base ka makapagwasa sa panipag-o yung reaction la. May countanan street. No? Kay sa Agosto na mga sobra naman isa ka bulan ng sunart ang pagbalik bilang civilian mo ni Atty. Masculino kay since July 1 si Hinsula na Dr. Hinsula na nagpungko bilang officer in charge sa provincial agriculture na Kalatapan. Yari si Atty. Nelias. Okay. Di base sa investigasyon namon, maski naka-retire na siya, may aragi kami may nakita yung kilalan siya bala i-formally charge tungod sa mga irregularities nakita namon sa pag-procure sa catering services. Ang may ara pa to siya duwa pagid ti ongoing pa na tapuson ginayon namon kiti sundon dagad ang proseso sa mga dali. Kay sa GSIS benefits hindi man na bar mo. Actually gani nakatag na kami to sa certificate of no pendency kay as of pag-retire wala pa kami ka formally charge siya. So ongoing pa tayong investigation. So, naghatagid kami ang TPD lang siya ka-process. Hindi na i-bar ang any investigation on him para claims ng benefits. Of course, it also prejudiced the catering company because as of the moment, wala sila gyapon na bayaran. Kaya irregularly ba katama ang documents. Sa pag-process may mga na-alter lang mga documents which are public documents. Actually, based sa amon findings sa complaints ang PACE, kag sa na-gather man namon nga mga records diri sa mga offices, especially sa HR, kag sa iyaman sa BAT, nakakita kami prima facie pa man lang meaning Senado at first glance lang balahaw nga meron kami for oppression, conduct prejudicial to the best interest of the service, grave misconduct, and for being notoriously undesirable. Okay, Action Art. Bali nag-una Action Art ang statement ni Atty. Nelias sa case din ata ni Attorney Palik Action Art Law. Kay Palik na siya, Kay Palik na siya. Suspension yun na. Suspension. 60 days. Okay. 60 days. Ining suspension ni Palik nga 60 ka adlaw Action Art without pay inasya.
Pero ang talang sunod atong palayag niya Atty. Elias angot ina sa 60-day suspension na ni Atty. Palit Action Art without pay. So mo tagid mention niya operation conduct prejudicial to the best interest of the service, grave misconduct, and of being notoriously undesirable. No? Ang ginalaman sa sunod niya kay Palit ni reklamo sang grupo nga Progressive Alliance of Capital Employees, grupo ini sa mga empleyado sa mga Capitol Provincial. Kung madaduma na sulat, mga 600 masubra po, lapit 700 ka mga empleyado ang nagperma po na sang petisyon against kay Palit Action Art. No? So 60 days, nag-umpisa yun kahapon August 10, ikanisipon na sunod 3 kabulan nila siya. No? 3 kabulan na suspension kay Palit. Kay bantog masulat ang ngalan ni Palit kay sila man isa ka beses nga sulat nga gin-reassign mo. No? Tang time pa to ni former Governor Alfredo Marañon Jr. Bala na reassign na siya pagod man sang reklamo sa pila ka mga empleyado Action Art. Ang ulihing posisyon na dinuyatan ni Palit, pinassign siya temporaryo sa bayan sang Negros First Cyber Center Action Art. Tingwan taman po sa kay base ko baka palayag pa siya sa reaksyon si Palit Action Art kay sa mga Kapitolyo Provincial from time to time nagasanugot na mga kandidat pero ayo sa art nga hindi lang siya maghatag sang ES3 nga komento. Hindi ba lang ang reklamo ang sunod sa mga empleyado, ini ginatawag nga massive deduction sang employees leave credits bisan mayara sang COVID-19. Ang pagpamudlay o kung pag-obligar sa mga retirees na mag-provide sang kopya action art sang DTR, no? Daily time record sa sulod sang pulo katuig. No? Kinkaroon rin nila sa art na ining 60 days preventive suspension, hindi niya penalidad. Kundi makatigiling nga precautionary measures para nga maprotektahan ang mga ebidensya. Kag ang mga posible saksi or testigo sa saning reklamo naging pasaka against sa SRMO nga pamulo. Sa mga update sa sunod sa bayan sa nga probinsya. Si Attorney Juan Pagida, tayo try talang buwas si Attorney Masculino. Masculino? Yes. Oo. Para mabatian taman kay do kapos mo lang siya sing una to. Amo man nagyapon guro mga numbers niya no kun iya to sang Kapitol lang ginagamit niya sing una. Same na number action na art. Personal number nito niya. Same ya po na. Ating wanda kay buwasan nga ba pa na makuhaan sang sideman si Masculino Action Art. Okay. Sorry. Singit ko lang kay good news ini kon active cases sa COVID-19 dito sa Negros Oriental paghambalan. Aron na lang sa 3 digit kahapon 987 987 subong 978 na lang. Ang ano? So ang active cases. Active cases? Yes. O kag sining gabi ho nakita ko doon gamay-gamay ang kaso niyo sining gabi ang probinsya ho. Yes. So pila sunod kadlaw man nga sige-sige pagmubo. Di nagligad 1,000 pila na lapit action art 2,000 na sang una po. Nagligad mga sinimana. Grabe no. Subong tatlo na lang ka digit action art 978 na lang. Gani. At least pasalamat kita no nga amo na ang sitwasyon Action Marlon na. Oo. Kag sige hapon nagabantay action art ang provincial government nga hindi gid magsulod diri ang Delta variant. Na isa gid na. Yes. Amo ginapangapinan action art sa ato sa dinga provincial government. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na Marlon Herboya para sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio.
Action Firing Line. Salamat ginaksyon Marlon Hinovia, mga nagapanguna nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ilabuton na sila boss. Kuaan na ton sang ilasin nga mga kuano nga mga statement ba. Si Councilor John Gamboa, na lang langgi ko Councilor, basi ka monitor si Councilor John. Buwas na lang sa action hotline bi Councilor. Ayo lang ko kay na ipit gidang tiyempo ko ho. Maayo lang ko sa imo pabor anay kay na actually temprano ko pa na siya na schedule kay na nag-ayo sa sininga gabi. Ako naman ang nawadaan tiyempo. Councilor, pwede buwas na lang ta sa hotline. Action Firing Line. Man may ginpasar to sa resolution kung tani mo. O galing kay gakuan na gilang. Habilabil na gilang ang time ko. Si Ma'am Vanessa Mayo, siling niya watching from 10,000 Lakes of Minnesota State. God bless. Edward Tahunes, Purok Silisa, Barangay Ringaw. God bless sa imo. Pilton Lipura. Salamat kita. Merly Gonzaga, Josette Magwad de los Reyes, Ana Sinoro, Alin Luis Himotea. Uy, dira sa Kwanho, dira sa Linawon, Kawayan. Bugoy kagirsir Alin Luis Himotea, habla mo. Christine Minies Villalobos sa DSB, good evening man. Idi Laos sa Victoria City, Nonilin sa Rocaduca, Imbong Diocampo, Araban Ligay, Villares at Sibar, maing gabi mandira, Alin Luis Himotea, maing gabi sa liwat. Rochelle Polincio Susana, Ray Baryuga, Araman si Dennis Richard Tibor Roma, siling action night, ang partida nila sa mala Japon kay Spence. Good evening. I-check ta lang na sila kung pilang batunon ni nila. Kaila ini ang kalidad kag kalibre naman sing inkwentro. Action Firing Line. Liza Pedero, maing gabi, Purok Kapaguan, Mailom, Bago City. Milili Oligo, live na live sa Tango. Baw kay hinakit anay kami diho. Sir Milili Oligo. Dason lang ko mga peda sira sa imo kapihan kay nang kimpuhan tagid. Action Firing Line. Sira niya may gabi lang sa San Agustin, Romblon. Great nilang asawa niya si Joliet dira sa East Homes 3. Thank you. Araman si Rufino Ira Gabino. Salamat gina, Sir Lili or Milili Oligo. Angela Gayundato Castillo, Jerome Lipana. Siling niya, may gabi, tamiyaw ko lang Mrs. ko, Rosalie Elizalde. Marcos Macoy Sulatorio. Siling Sir Art Mangkot, nagukay nag-burn out gulpi, panukoy, shot out lang na sa sinay ko. Ay 1 hour ago, kay ina pa ni, basi nagsiga naman. Action Firing Line. Mallorca, Geraldine Nalangan Sikop. Victor Tugaf, sila niya monitor sa Morsia. Shout out lang Rice Field Coffee. Action Firing Line. Abrinica Windel, ara sa Pidring sa Barangay Estefania. Paul Spot III, Hale Javier, sila niya yung tamyo sa Gansa dira sa Camili, Barangay Cubay, La Carlota City. Kaya po Manila kami Abrinica Windel, salamat. Inday Borso sa Florida. May gabi dira kas no sa inyo kag sa mga kabataan mo regards gid halong gid kamo permi. Action Firing Line. Pakaisa ni Mrs. dito sa Amerika, Rex Barrios, Prince de la Cruz. Aksonat, ano ang mga mechanics para maka-entra kami sa inyo promo? Baw, way pagali ka mo kabalo sina, kasimple lang tani kay may ara ka mo padalaan nga number bla galing hindi ko masaulo ano to galing numero. Sige lang boss, sir kay ara actually da sa may Facebook page lang tawan nyo dabla sa promo. May mechanics na sir mo kagarad lang number nga padalaan nyo. Ahay, si Prince ma-intra kung tani. Lilia Taton, monitor lang kami di Garden Villa. Bon Ignacio sa La Carlota City. Manjo Arnijo, Erwin Di Catoria Gonzales, Romel Daidal. Thank you. Alimar Orita Palma, watching from Makati. Si Alex Monteza, monitor man LM Muhar, Suset Alunan, Martin Aliling, Rosalina Arellano Espadero, Jovi Monares, Romy Agsam, kag Paul Poras. Thank you for listening. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line.
nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sagsay ano nga kahintangan Responsable at ang balita Pagdayon na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon nga may dalaman palanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
pasimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pinggan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong kahintangan Responsable at ang balita Pagdahil na italangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan,
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati.
Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary in 9 na. Action Firing Line. Last and final stretch sa aton pagpangalagad karon yang gabi standby sa ma-report with action Dale Salazar. Mga nagpanguna nga balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Firing Line. Oy, ang mga way may ngagawa nga mga tupikubwas ko lang sa aga niyo with Councilor Wilson Jun Gamboa kay gusto ta makaisayod may pila siya ka may importantigin may mga resolution masaging pasulod sa SP no check ta lang na buwas siguro kay way naging ko time mo. Action Firing Line. Dire na kita sa madetali na sa nga balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall report. Upod kita kay Action Dale Salazar. Action Dale, may gabi. Action Art, so far wala pa sang may nabaton ng complaint ang Office ni City Councilor Dindo Ramos bilang chairman sa Committee on Transportation. Ang sining pag-ong nationwide policy o requirements ng LTO na kinahanglan na magpa-inspect anay sa private motor inspection vehicle sa Action Art sa mga syudad sa Bacolod sa may reclamation bilang kabayan sa requirements sa renewal sa registration. Pero according kay Councilor Dindo Ramos, do nga wala diri mahimo ang local government unit pero pwede ni siya makakandak ng public hearing kag magpadala sang sentimiento dito sa gobyerno nasyonal ilabi na sa LTO Central Office Action Arta. So according to Councilor Dindo Ramos, kung siya yung paghambalon, hindi siya ni pabor sa sining policy ilabi na nga gin-implement samtang yari kita sa tunga sang COVID-19 pandemic. Aling tingog ni City Councilor Dindo Ramos. So, hindi ko ito baton any complaints. No? Kaya kung may ara, ipag-hearing ko na siya, i-request actually the national undertaking. Ang local, siyempre na, at ang mga pag-sagasatang sentimento. But we can relay our sentiments to the LTO national with this pandemic. Hindi any requirement pa. Hindi dapat implement. Pero in case... So, hindi ko may nabatal pa complaint. Okay. But ang office ma-open in ka? Yes, oo. Oo. Kung may mga complaint, public hearing or... I-public hearing ko lang. Gago man opportunity ng TOB to explain kung ano na-implement nila. Kung baga, ang maubra sa city is daw makapadala ng sentiments dito sa national. We cannot stop them. Kay national siya mo. National na siya. Hindi naman siya ma-invite sa public hearing. So then, inform sila kung ano kay, siyempre, gago man sila opportunity. Action Art si Chair sa Committee on Transportation, City Councilor Dindo Ramos. Samtang may giduso man kayo ng resolution, si Councilor Ramos ang utilis sa pangabay sa City Agriculture's Office nga magtukod sang isa kung duha ka team sang Bantay Dagat Action Art. Ini kasunod nga may nabatod nga mga report nga may mga illegal fishing nga nagakatabo diri sa may baybayon sang syudad sang Bacolod. Gan-explain ni Councilor Dindo Ramos nga may ara sang mga mangingisda si iban nga mga banwa o syudad diri sa Negros Occidental nga nagapangayo pa diri sa may syudad sang Bacolod Action Art para gid lamang magpangisda. According siya, may ara sang ordinance ang syudad sa Bacolod nga kung wala ma-register ang imo sining fishing boat makabigang illegal fishing kon diri kaya nga magpangisda sa baybayon sang syudad sang Bacolod. Subong meron kita diri sa existing isa ka team sang Bantay Dagat gina-compose ini siya sang duha ka pulis kag apat ka mga casual employees sang syudad sang Bacolod Action Arta. According siya kung mahimo madugangan sang isa pa or additional 2 teams sang Bantay Dagat para at least 24 hours ang ila sining monitoring action Arta. So according diri kay Councilor Dindo Ramos nag-hope siya nga team matagan diri sa pagtamod ang iya sini nga resolution nga ginduso nga gina-approve man sang sangguni ang panglungsod. Balikan na akto ng tingog ni Councilor Dindo Ramos. Subong kasinulod ang mga mga illegal ba mga intruder sa mga fishing boat diri sa water sa Bacolod. At expense acting di mga isda. So ko sa City Agriculture Office
nga dugangan sa isa o kung duha ka team ang bantay dagat na composed of mga police officers, duwa, kasi apat abi ka katong kada team empleyado sa syudad. Okay. Mag-protect safeguard abi sa mga municipal waters. Di ni sila na-station, attorney, in case? Anak na siya sa City Agriculture Office, ang ilagay ng mga office. Pero galibot na sila. Ang aralas mo sa itong isa team. Kaya ang report nyo na baton is may mga intruder. Oo, may mga halin gabi na i-register sa Bacolod. May mga mangingisda ng halin sa iba niya munisipyo. Sa Negros. Nagkakapyo po di. So, hindi ka tumakadto. Kasi hindi kita register dito. So, pinadako. So, sila di dapat hindi man yun nag-i-allow. Kasi ang mga isda may ara ng mga period, di mo, do damo, di yung isda sa Bacolod. So, napakaya na di sila. Kung nadula, nabalik naman siya sila. Okay. May ordinance na natin or ano man, log na siya yang... May ara na ordinance, hindi na sila di. Ako nang pasang ako resolution, nadugangan ng team. Siya si Councilor Dindo Ramos. Samtang wala iya gina-recommend ni Bacolod Vice Mayor LC Familiaran in kasagidman nga meron sang mga live public viewing ining sa nagilapit nga way sang adopted son sa Bacolod City fighting Senator Manny Pacquiao kontra sa Cuban Boxer Action Art kasulod nga tiyan mo na siyang tikang man against sa COVID-19. Pero wala pa din isang ideya sa Familiaran kung may mga plano ang LGU regarding sa public viewing pero kung siya yung paghahambalon personality wala siya nag-recommend bilang chairman sang local IATF. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Wala ka ma-invite ni Manny masunod to? Hindi na. Mapass lang ko danay. Good living sa mga travel protocol sa mo, no? Correct, Action Art. Do ka mahalgit sa mga requirements kag pag-abot mo to quarantine basta o during simong quarantine amo man ang away. No? Yes, si Mayor Bing subong niya nagatutok sa COVID-19 campaign sang syudad kaya wala pa man details kung bala na invite siya nga mag bit-bit no sang hayahay sang Pilipinas nga munablat tradisyon na nga every time nga may away si Pacquiao gina-imbitar gid si Mayor Ping nga magtambong action pero so far wala pa sang update diri sa may Bacolod PIO. Kagkapin pa ang kontra ni Manny o hindi tagali magsalig-salig kay Olympians managli Yes, ang 2008 Action Art pero kung pamalaton si Vice Mayor Sid Familiaran daw ka mismatch ang ining away Action Art sining Cuban Boxer kung i-compare bla kay Errol Spence pero man niya ang personal opinion sang Vice Alcalde Action Art nga kung i-compare kay Spence wala sang pierde aganing Cuban Boxer may alat sang apat ka pierde according kay Vice Mayor Elcida Familiaran. Sige. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. May nagpadala ganing mensahe kina diho siling niya. Sabi ko gani sir sa kuan lang. Sabi ko gani sa may bulangan lang kag bulang sa manok na may joker. Yeah, sa mga lusok siling niya may mga joker na mo sa mga derby. Galing kay lain nang imo guro yan ang butang balon no. May ara pero masapo siya balon sa bulang no. Kung may daya kay ti ang klaro di nga may daya kung nang inkwentro ka manok pato no inaya sigurado daya ginaya. Alas 8:57. Objective, balanced discussion, fearless comment. Firing line. Ang inyong mabatian isa kami. Mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanad Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang
nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya. Kampo diri sa aton nga pagpangalagan na way tamalabutan mga mensahe karon na lang sa Action Night Patrol Program with Action Eric Magbanwa. Pangalan sang inyong regular anchorman, Action na Brian
Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.